The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Semla size 57. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon. Sinaryo na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Dave Coahaus, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong gabi dira sa imo. Yes, thank you, Sir Bray. Kag mayong gabi man si Sir Bray, kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yari nga tulakat sang panahon, Agosto 13 to 8, 2021. Sa gihapon easterlies ang nag-apekto sa eastern nga bahin sang Visayas kag Mindanao. Ang Metro Manila kag iban nga bahin sa pungsod Pilipinas makaagom sa kasarangan nga panahon, lo sa malagi nga pagguom, ini pag-updan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, pagpanaguop, pagpangilat, dala sang easterlies kag localized thunderstorm. Negros Occidental ikip na syudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan tugtub magulugal umuna kalangitan, sa ginipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Kasarangan tugtub may umalagi nga pagmulamados ng hiyop sang hangin, nagikan sa bagat na nasilangan, tugtub na bagat na nakatundan ang naga-impluensya sa kabugsan sang probinsya. Sa kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan tugtub mabulubalon. Sir Brian. Bati dumay. Pero sang udto do kibot kita, Sir Dave, no? Oo, gulpi po muna ko ulan. Sir Brian, kami mga passing clouds, kita nga low clouds bala. Oo. Ang moto nagbuulan, after a while madula. Medyo mahangin-hangin, no? Mahangin-hangin, medyo mahangin man gani, no? Gani man, Sir Brian, actually kagina gani sa taman kaginot, grabe man ang paang gani. Yes, gani man. Sige. Tulutawhay man lang, Sir Dave. Salamat, gid. Thank you, Sir Brian, kag may gabi si Masiliwan. Maayong gabi. Sige, matulotaway nga ton sila nga palibot mga kaksyon and sa ton sila nga mga utod nga nagapuyo ya sigad sang baybay si dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7 na. Subong adlaw Biyernes kita Agosto 13, 2021. Bukas na nga ton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton nga text hotline 0963-757-0874. Sa aton nga na live pwede gi kamo maka-chat dira sa inyo sa nga opinion, mensahe, greetings kag iban pa. Duha, tubtob, tatlo lang kalinya. Ayo lang ta kag hindi pagsulit-suliton please kay para mabasahan tang iban kay ang aton sini nga live kung kaisa diri once nga tam-an siya kabuta abi kuan siya gakadula siya mga kaksyon. Ayo lang kita sa inyo. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na tob las driving tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Ang mga balita nga dapat aton tutukan mga kaksyon sa balita lokal dito iya sa probinsya sang Iloilo. May isa ka ginapatihan gay o kon LGBT or sa simple nga istorya utod naton nga agi mga kaksyon ang ginpatay, ginbuno sang duha ka mga persona. Grabe, no? Pagkatapos nga ini ginaligar, wala nagbayad sang 1,500 pesos. Pagintindi ko, 1,500 pesos kada isa sa duha ka lalaki sa ginatawag nga one night
stand mga kaaksyon. Action firing line. Pinakasimple nga pulong, gamiton niya ang duha ka lalaki sa isa kagabi, mabayad siya. Ti kay napaslawan magbayad, dinuslak sining duha, patay ang ining utod ta nga agi mga kaaksyon. Action firing line. Grabe ya subong sitwasyon. Daw naka-isikyo man actually ring Iloilo. Naka-isikyo to sila pero may amo pa ni no? Oh, naku naman. Ti sa mga utod tada nga mga gays, abi kulo kun digid magkumpiyansa, no? Ibutang tagid sa mayong kwan kay lain gid lang puwersa sang lalaki nga inablang hindi iya gay, no? May mga lalaki nga mo na mo. Tiyo kaluluoy lang niyo. No, ang iban nga mga gay kung isa inablang chismoso, dugay magkaladusngal ginang baba nila pero Action firing line. chismoso kag pasipsip sa luwag. Dugay magkalapalos ginang untoy. Action firing line. Pero ining nga gay nga nga ginbalita to sa Iloilo kaluluoy man no. Grabe no. Tulo kalmagid bo sa mga lalaki man to. Oo mo lang gyud tikiti ila na pala nga buhian man. Di pa tiyong gidhaw. Di sila nga duha subong abi mo action el rey den priso. Nagkaladak pa rin duha ka mga lalaki nga nagduslak patay sining gay ho. O na ano nga sitwasyon man. Action firing line. Oo, panugyan ta sa mga utod ta nga mga gays da abi paghalalong gid kamo, ha? Ibutan nyo gid sa lugar kay nga aman kabudlay gid no magamo amo sila kun way man ang kwarta, hindi gid magkuan kay pambalta sa inyo tong duha ka lalaki negosyo man ang ila mo. Action firing line. Pala nga buhian man ni nila ti abi na ginamit yata pagkatapos way gid. Ari mo ay kay Kutsilyohon ta. Action firing line. Ay sus ko. Ang iban nga balita maka-action didto gihapon sa Panay area ho. Kaluluoy ng isa ka miyembro sang Philippine Army matapos iya nga ginaligar, ginabdak sang ginatudlo New People's Army man o NPA kag ginpatay. Higtan pa ning lang kamot niya, gintiro, ginpatalikod kag gintiro bo kaluluoy. Grabing mga pila sa likod mo. Action firing line. Pwerte nga mga pilas iya sa likod mga kaksyon sining miyembro sang Philippine Army, no? Ang mga upod niya itong KAFGO kag mga barangay officials nakadalagan, nakasakay nila sa motorsiklo. Ining army na assign ini sa barangay kay subong ang mga dito sa Panay area. May mga barangay to nga mga layo-layo na gid sa proper nga ginabuligan subong sang Philippine Army kung paano makaulo alibantar ang pangabuhi isang pumuloyo mga nagapatuman sa mga projects like mga water project abi kung ano pa dira, dito sila makadtos banwag mag-follow up sa mga proyekto upod ang army. Atong isa ka army, KAFGO kag mga barangay officials. Kag magakuha kon tani sang ambulance kag kargahan sa mga may tawo to nga nagabulubatsyag sa ilang nga barangay nga mga 6 kilometros ang kalayoon gikan sa proper sang Tapas Kapis mga kaaksyon. Binalabagan, suno sa report mga 40 ka tawo niyo armado. Action firing line. Allegations sang Philippine Army ti panugiron man isang nakaupod niya kag nagpalalagyo mga kaaksyon. Wow. Grabe. Anyways, sang iban nga balita, dumduman itong patay ng NPA, ginaligar NPA man, dira iya sa binalbagan na claim na to sang pamilya. Taga Purok taga sitio kuanan to? Sitio, dahil check ko lang ha. Kaya taga dira lang to sa Mandalagan. Dira lang to sa Mandalagan. Dira lang to sa may binalbagan mga kaaksyon. Ang NPA ito nga napatay sang nagligad. Doon nadula na din akon nga listahan, no? Dali gid lang ariho. Sa may sitio Santol, Sitio Tibak, Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan. Ato napatay si Juan gali atong pangalan niya o Lalio Pedro Jr. mga kaaksyon. Tigin claim na sang pamilya ang Philippine Army mismo amo ang nagbuli gasto sa palubong. Action firing line. Kag sa funeral no? Dira mismo nga balayran mga kaaksyon. Sige. Action firing line. Ang ibang nga balita diri sa aton kahapon report na sa inyo sa Bago, isa ka construction worker na dakpan nga nagabaligya sa illegal nga droga. Subong niya man og baligya isda, may sideline nga baligya sang illegal man nga droga. May sukbit pa nga armas luthang. Action firing line.
sa syudad sang Talisay, mga kaaksyon, no? Ang mga balita karon sa probinsya with Action Eden Abuso, ayon tani siya karon na. Mga balita na Action Eden sa probinsya, Goblakson, ginklaro nga ang bakuna nga gindonar, ginahatag sa ila sa A1 kag A3. Priority nga list ina, samtang ang ginabakal sila ang nagadesisyon kung diin ihatag. Kag double mask ginaduso ni Gobernador Lacson kasunod sa kumpirma nga may ara sa duha ka Delta variant diri sa syudad sa Bacolod nga kaso. Action firing line. Dira sa Banago kag sa Sumag, pero inis na tanan naka-recover naman ang mga naka-Delta mga kaaksyon sining variants ng COVID-19. Action firing line. Labuton taman karon digidugay ang kapitan sang isa ka barangay didto sa Ilog nga amo ni subong nag-viral nga nagpatigayon sang Miss Gay sa ila sini nga barangay kag kadamo sang nagtipon-tipon, nagtililipon. Ang report nga pag Miss Gay ginaligar nga may ara sa nakatambong nga na positibo sa COVID-19 nga halin iya sa Metro Manila. Action firing line. Tisubong ho, pwerte yang binalbalanay sa Facebook. Kay may namangkot sa Ilog Municipal Health mga kaaksyon. Sa Miss Gay nga ini, ang sabat sa taga Ilog, way naman kami ginakapoy na kami sa pag-remind sa inyo. Doon mo na bla. Action firing line. Ginbatikos ang Ilog Municipal Health Office mga kaaksyon sa ila sining kapsyon kag sabat abi maybe sang pamangkot. Tila buton ng kapitan karon sang isa ka barangay dito sa Ilog. May Miss Gay gidla ayhan anong natabo? Nano man nga sitwasyon amo na ni gatipon-tipon pata. Di karon ni patag ta na. Action firing line. Dire sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon nagratsada na subong nga adlaw ang mobile vaccination drive against COVID-19 nga ginasakyan diri ang bus sang Bacolod nga ginlansar ini kahapon. Gid lamang sang hapon mga kaaksyon, no? Kahapon sang hapon gid lamang mga kaaksyon kag sining gabi sining hapon nakaistoryanay kita with City Administrator M. Ang kung kumusta ang ila sining first day sang ining vaccination or mobile vaccination drive sa Bacolod. Kay sining hapon while nagaistorya kita kay Councilor or former Councilor Ang City Administrator today, naga-preskon sila virtually, no? Alang-alang gid so sini gabi kabay pa nga okay na sila, no? Sige. Kung ano bing first day, anong preparation subong sa Bacolod nga may Delta nakita, although nga naka-recover na nisla nga duwa, pero pamangkot basi nakasuroy-suroy nisla sa nagligad. Action firing line. Kaga pamangkot man di anong basis sini nga ang ilang nga samples among ginpadala dito sa Genome Sequencing Center. Anong basis nga ginpadala didtong ila sini nga samples? Amo man ning isa ka pamangkot da. Kaysa kada muon nga ginapang swab everyday diri sa syudad sa Bacolod nga ang ila samples nga duha lang ang ginpadala didto sa Genome mga kaaksyon. Action firing line. Way ko naghambal nga duwa lang sila kundi damo man pero pila ka bilog nga sila lang ni ano ang basihan sang aton sini otoridad. May nagakumod lang isa sa mga swab testing dis Bacolod. Action firing line. Sige, pakaronan tani karon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa syudad sa Bacolod kag ang taga-sumag to nga masobra 30 anyos nagabuso nga babae amo ning naka-Delta kag ang 71 anyos nga taga subdivision dira sa barangay Banago mayo ng pangisay-kisay nila subong. Sila ni may Delta dis Bacolod. Actually pag interview ko gabi sa kay Dr. Bea Matalaray, namuno yan ning duha ka Delta nga bag-o mo. Wala ko lang gigin follow up sa pinaka last part nga nagmuno siya nga may duha ka Delta kita nga case subong. Kaya naka-focus ko gabi sa interview ko kay Doc Natalaray partito sa doktor nga naghambal nga unsafe si bakuna mo. Action firing line. Sa punta to nakamuno siya nga may duha ka case nga bag-o, ay Bacolod na to gali. Pero sang July 15 and July 19 ini sila ginpang swab. 14 days man ang tawag sila kani ang days nga ginahambal nga madula si COVID-19 kag dili nakapanglaton kun dira ka lang. Action firing line.
Sige, la 7:11 na mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Ang unang abulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa sa aton nga pagpangalagad. Sige, ang mga balita sa nasyonal mga kaaksyon, subong iyang adlaw man didto, ti ang may ara sang ginapangita nga investigator agent sang PDEA nadula last June 25. Hasta subong padayon pa ginapangita ang kapulisan nagbulig na sa pagpangita tubtob sini Materion si IDG. Kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno nga makatudlo sa pagkadula ni investigator agent Merton Fisway mga kaaksyon. No, ano ning apelyido niya? Hindi siya Pinoy. No? Aksyon Firing Line. Ginabdak ini siya. No? Sa subong way pagyapon kita ini. Sino sa ayhan ang sa likod sa mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ang balsang kapulisan, basi dira sa inyo nga pumuluyo, may masiplatan ka mo da or may ideya ka mo, palihog pabalo sa kapulisan nga malapit dira sa inyo lugar. Kaina sang aga pa sang banwa, puwerte nga linagsanay ito sa MRT Line 3 ho. Matapos nga isa iya ka foreigner, wag na mention diri ko nanon ng iya sini nga nationality, ang nagsakay sa MRT. Pagkatapos niya sakay, gin-check ini siya sang guard. Ang iya sini nga persona niya Why siya bala nag-uba bayo bilog galawa siya sa tubang sang guard? Kag pagtapos niya Obakson El Rey, dumalagan siya tudo-tudo nga wala bayo. Aksyon Firing Line. Inayawan kalagas ang mga gwardya. May lang kanadakpan siya por pagkalayo lang isang dalagan niya. Kag ginbalik subong kasuhan ining foreigner sang alarm and scandal nga ginhimo niya. Imagine mo na nga gadlagan kay mo dayo, way kay mo ya brief, way ka kunano gaw di tablog-tablog da karon yang ay puriyagaba. Aksyon Firing Line. Gin pakahuyan kabalo ka na gid mga ka-konserbatibo ya sa mga Pinoy di ba Axel Ray? Ka-konserbatibo sa aton diya matandugan na ganing aton kamot diga. Uy, yung gay matandog da kay karon pakaslan mo gid ko karon. Aksyon Firing Line. Oo mo na ni Pinoy mo sa una. Subong niya. Pero ini dalagan sa Ginoo sa bayo. Oy sa bayo ati may kidakpan man sa. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita sa nasyonal, ariyo kay nagin bato ni Presidente Rodrigo Duterte ang resignation ni DBM Budget Secretary Makaksyon Windel Avisado. No? Medical reason. May ginabatsang baby siguro ini. So nag-resign, subong ang nakapungko bilang officer in charge. Amo si Undersecretary Tina Rose Marie Canda. No? Bilang officer in charge sang DBM Department of Budget and Management mga kaksyon sa Pungsod, Pilipinas. Aksyon Firing Line. Ang ginahulat-tulat Jackson L. Ray, Jackson L. Mar nga mag-resign sang pumuluyo si Duque, hindi iya si Avisado. Aksyon Firing Line. Ang ba sa mga tao, way na namon niya ginahulat si Avisado nga mag-resign. Si Juan Tani mag-resign among sadya kag nami DOH Secretary Francisco Duque III, no? Kaya gina-question subong kagastuhan sang DOH nga 67 billion pesos. Gina-question sang Commission on Audit. Aksyon Firing Line. Hindi nila maisplicar, kaya ginapa-isplicar pa sa siling nga mga tinyo. Na? Ang iban nga balita, tos national makaksyon ang bag-o nga kaso subong ni COVID-19 tumimbuok na naman sa 13,177, no?
nagdulong na sa 1,713,302 ang nagapabilin nga aktibo 96,395 ang aktibo o naka-recover na 1,587,69 no 587,069 kagang patay 29,000 na 838. Action firing line. Sige, kaga dito sa Manila, subong grabing vaccination to. Bisa naka-ECQ sila. Ang padayon ang ilang vaccination kag ang Metropolitan Manila Development Authority Chairman nga si Binhor Abalos nagpangabay mga kaksyon sa mga mayors dito sa Metro Manila nga kon lululabot na sa mga alkaldeng target nila nga nabakunahan kung pwede makapangbakuna man sila sang iban nga hindi tagadira sa ila para mas madasig pagin ang turnout, roll out sining vaccination diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Mayo man ang idea. In fact, subong adlaw hambal sa National Task Force Against COVID-19 nagdangat na sa 17.19% or equivalent sa 12,282,006 makaksyon ang fully vaccinated na. Action firing line. Ang iban dire 14 million dire ang naara sa first dose. So matotal ang nabakunahan sa Pilipinas fully vaccinated na kag first dose ara na sa 26,677,269. Action firing line. Kay daw kwa na kay Pilipinas subong may arasang 41,515,350 doses nga nabaton nga bakuna. So maghambal kita nga 26 million. Lapit-lapit na kita sa 85 billion nga target kag malabot ang herd immunity sa Pilipinas para manami ang aton nga Christmas party kag ang New Year naton mga kaksyon sa masunod nga mga binulan. Action Brian Warden. Action firing line. Last 7:18 na Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagan. Action firing line. Mga headliners naton sa balita nasyonal ginadulong masaton sang Life Extension Vitamin Action Brian Warden. Action firing line. kag Life Extension Firing line. last 7:19. Sinabal ko na kay na diri sa Bacolod. May ara kahapon gin lansar nga mobile vaccination drive against COVID-19. Or ining bus sa Bacolod nga naka-standby lang dira sa kilid nila, mga apat nik bilog, 3-4 ning isa gin rituke nila, gin pa gwapo nila. Pagid kag gingamit ini nga salakyan sa mga nurses, doktor kag iban pa nga naga-administer sining vaccination program or emergency vaccination diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Daligid lang ma. Sa mga napamangkot na bala sa aton sining live ko nga at sometimes meron kita naka-mute, no? May gina-endorse kita dira nga hindi pwede mapalayag sa Facebook Live. Mga seconds man lang na, ha? Sige. Kabay pa maintindihan. Araman siya kwa na si Sir Dennis naga-explikaro Richard Tiboroma. Na sige, salamat gina na. Sige, may kay kwan sa den gari enforce na yun siyang balya amo gina kay may gina-endorse na sila nga product. Salamat gid Sir Dennis, ano? Sige. Subong adlaw, ang una nga ginpadulungan sining bus mga kaksyon, amo ang Libertad kag iban pa nga mga dalagko nga markets diri sa syudad sa Bacolod pero damo ning kaladtuan nila. Ini aside lang ini or isa lang ini sa 33 pagid ka mga vaccination centers diri sa syudad sa Bacolod nga ginapadasig pagid subong ang pagbakuna mga kaksyon. Action firing line. Kag sini nga hapon I understand may ara sang press con
si Bacolod City Mayor Bing Leonardia via Zoom o virtual mga kaaksyon. So, hibaloon naton kung kumusta ang outcome sang ila sining vaccination drive via mobile, no? Kay lain man nga style mo, no? Pagintindi ko daw diri manis Bacolod una man nga gin lansar ang kaangay sining stratehiya sa pagbakuna kay duay pa magigkukbati di sa iban man nga mga lugar, no? Action firing line. So subong nga gabi, mangonsiho kita kay ang gin-target sang mobile vaccination drive nga ini, amo iya ang mga utod ta nga inabalang hindi basta-basta makahalin sa ila sining nga mga balaligyaan, sa ila sining nga mga trabaho, sa ila sining ginapahamtangan kay ti kon maglinya sila to sa mga vaccination center. Sometimes usik sila sa tiyempo nga pila ka oras, manirado gid sila pagbalik nila ti kadako sang bawas sang ila sining nga income. Action firing line. Tinahuna-hunaan sang LGU nga kung hindi sila makapabakuna kung maglakat sila, silang sulungon ta. Mahiyo gid nga ideya. Online sa firing line. Taton nga linya, we have City Administrator kag Executive Director sang EOC, Madam M. Ang. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio. Mayong gabi gida Action Bri. Kag sa tanan nga nagapumati subong sa Action Radio. Good evening. Yes, ma'am. Congratulations. Sining paribag-on nyo naman nga strategy nga ginhimo diri sa Bacolod. Ining mobile vaccination drive against COVID-19. Kay naman pila ka merkado, ma'am, ang napadulungan dayon today gid lamang, ma'am, kag pila ka mga personang nabakunahan ta. Sang subong nga adlaw, it's our first day sa aton nga vaccine, ang tawag na vaccine kay daw taxi na siya nga galibot, kag mauntat siya kundi may mga pasahero. So kitungod nga vaccine ang iya nga dala, so vaccine ang tawag. Ang vaccine naton has made stop in the 3 major markets. Kag nakabakuna total of 428 ka mga vendors ang nabakunahan subong nga adlaw, Action Bright, on the first day alone. Pardon, ma'am. So, Pila ta mang figure, ma'am? 428. 428. Wow, kadamo. Sige, go ahead, ma'am. Yes. Ang ato niya target siling namon sang pag-launch nga bisan makatag 100 lang kita sa kada merkado. But apparently it was well received man kag nagsubra man kita sa kada market kag muna nga nakatipon kita total of 428 tanan ka mga market vendors nga nabakunahan naton. So sakto to ang balmo kag in-action Bri, amo ni sila ang mga vendors, sinato hindi sila magkato sa vaccination site kaya hindi nila mabiyaan nila ang mga pwesto. Hindi man sila pwede kapanira kaya kung manira sila kung magkato sa vaccination site, wala sila income for the day. Kaya since amo malang nang ginasaligyan nila, mapudlay para sa ila. So na-mensar man si Mayor Bing and of course together with the EOC nga kung anong mga pamaagi nga madala ta ang vaccine direksyo dito sa kundiin sila nagatrabaho, kundiin ang ilang mga pwesto. Kaya kung nadumduman mo Action Bri ang ato ng mga vaccine, dapat may gina-maintain ina nga temperature. So hindi man na siya basta-basta nga ikarga mo sa auto or or daloon lang. So muna nga ginapaminsaran nga ang isa ka city bus naton i-convert sa isa ka mobile vaccination clinic. So amo na siyang matabo nga malibot, And as we have agreed sa COVAX at sa EOC, every Friday ang schedule sa mga merkado. Okay, so iba niya mga adlaw, maribot naman siya sa mga TODA terminal, sa mga public transport, sa mga barangays na manubo ang uptake ng vaccine. Kamo na to makadto sa ila. Yes, kami na lang ang makadto sa ila. Okay, ma'am, ano gid ang ginhimo kay nakit-an ko sa mga videos and mga photos vlog nga nagaginawa daw ka smooth and malang ang sitwasyon. Anong ginhimo, ma'am? Nag-advance ka mo hatag sa mga form dito sa ila yesterday pa lang at buwas linya na kamo. Anong sitwasyon?
May ara kita master listing, naglibot ang aton nga mga market, mga employees naton sa market, ang staff, of course, ang aton nga mga market supervisors, din palibutan ang tanan nga mga vendors, nga mga stall owners. Kung sino sa ila ang gusto kag willing nga magpapakuna, kung katuan sila dira sa market. So may mga master list kita, nagbase sa ina ang mga listahan, kaya ni mata gusto magbase pag ginagusto naman. Yes, yes. Base sa ina nga listahan, amo man na sila ang ginpagpakunahan kay ina. Okay, magambal kita stall owners, tag-iya sang stall. How about ma'am ang mga most of them dira nga nagatrabaho nga gadamo ang tao mga outsider, meaning hindi taga Bacolod. Lakip man na sila gyapon ma'am if willing sila magpabakuna. Actually, amo na kagina nga mo naging take up man sila ang mga out of towners nga adlaw na dira na nagabaligya kag kay aton man mga tawo ang nagapamalaklon sa mga baligya nila mo man ang ila ginaatubang adlaw amo man na kaina ang gin-instruction ni Mayor Bing nga kung nga maobrahan man sang master list kuao ng ila mga pangalan sino na sila ang mga regular na gidya nga adlaw ara nagidiri sa aton sa dira sa mga merkado. Kag ang plano naton is also ang ginastudyohan naton nga ma-include sila sa aton. Kay kung natawon mo, pwede man sila maging carrier kag since ang exposure nila adlaw sa aton mga tawo kay kita man ang nagabakal sila, mga taga Bacolod, dapat lang gid na maproteksyonan man sila. Tag inisla kung kaysa nga mga nagabululig baligya daga pala uli man sila sa mga diin nga mga lugar mo. So kung magpauli to sila, medyo safe na sila kay bakunado na sila din sa Bacolod, ma'am, ano? Yeah, that's correct. Kag ang importante gid nga while sila sa aton jurisdiction diri sa Bacolod, hindi sila apekto or hindi sila maka-infect sa mga taga-Bacolod diri. 428, ma'am, medyo above siya sa target, no? So meaning next guro ma'am basi ano man pila ka bilog gid ang ang mga ara sa merkado nga ginalantaw nyo mga makabenepisyo sini mga pila ka thousands ayan. Well, actually, kung tanawon mo Action Bri, may mga damo man to sa ila na nga nabakunahan na. Okay. No, nagkadto man sila sa mga barangay, kakadto sila sa mga barangay. Ang may iban gid nga tinadlock. So, syempre, nag-take time gid nga magwa pag kadto gid sa barangay magpabakuna, may iban nga nakapabakuna na sila kuno sa SM. Ang iban na nakapabakuna na sa iba nagakalain-lain ng mga vaccination centers. So, ang mga hindi yung media makahalin, tinadlock sila nga hindi, wala sila income para sa ina nga adlaw nga magalin sila amo tuya ang mga wala pa na bakunahan kag ang mga nagaduha-duha pa nga hindi magpabakuna kag nag-decide naman amortong gid pang bakunahan sa kainap. So, ang aton instruction sa mga market supervisors naton nga for as long as may ara sa dira, including ang ilang pamilya, ilistahon lang kag patag sa aton ang listahan para nga mapreparahan sa sang bakuna kag maagyan naman sila liwat sang aton vaccine sa next Friday. Boss, ma'am, anong inyo sining pwede na ma-mention diri? Anyways, before that, ma'am, like for example, wala ka mo katag form or wala sa listahan nyo, may walk-in man kaina, ma'am, dito sa area? Dito sa even sa market? Sa mga market? Yes. Yes, kaina sang may ara pa tiyempo, especially sa Libertad, kaina sang aga, kay medyo temprano pa naubos, may bilin pa nga vaccine, nagdaton man sang ulihin na bala nag-decide, pero vendors man gyapon Action Bri, pero ulihin na bala nag-decide, wala siya nakapalista sang hapon kag sang ikakadlaw, so gina-accommodate man. Kamayo din. Aton malang na principle in it. It's not because we don't want to vaccinate those who want to be vaccinated. Ang aton malang na Action Bri na gina-require nga dapat pre-registered or listed sila is para hindi
po sa aton ang mag-control sa crowd. Kaya ang problema, tabalang kung magdamo, kung wala ta gani, kung hindi kita by appointment, gagamo ang tao, kag hindi na ma-observe ang distancing. Kag amo naman na nga ma-violate ang mga protocols naton. So hindi man ta gusto nga mo na matbo. Especially now nga may mga Delta variant, kita nga na-detect diri sa aton. So mas doble halong dapat itatanan. Aha. So buwas nga adlaw ma'am, I don't know kung okay sa ibo nga i-mention kung diin ka mo kay basibla idugo kon man to ka mo. Although nga tihambal na to may mga lista gid man. Din ka mo buwas ma'am ang target sining mobile nga inyo. Well, sa buwas ang aton nga mga vaccinations, may ara kita mga on-site vaccinations. Usually bas gani weekend action bright ang aton nga mga vaccination team conduct na isang on-site vaccination kung sila ang nakadto sa mga dapat bakunahan. So, ini aton mga BPO companies nga mga dalagko hindi man sila tanan makadungan at magkadto sa mga kung nagatrabaho sila and then after ng trabaho tikilabanan na sila nagatulong kagapahuway. So, ang kita naman ang makadto. So, may mga PPO companies kita, call centers nga katuan sa aton nga mga vaccination teams. Kaya iba naman naka-schedule gyapon sa mga malls pero ang naka-schedule kag naka-appointment amo ning mga PPO sa aton. Maadumduman taman we all know Action Bri nga ang BPO industry is isa ka sektor nga dako ang contribution sa aton ekonomiya, no? It's an economic driver para sa aton dito sa Bacolod. So we would like our workers in that industry na sila isa man sa mga mauna nga maproteksyonan din naton. Okay. Ma'am, kay na sa pagintindi ko, nag-istorya na ita sa Timprano pa si Mayor nag-presscon so far. Anong iban pagid nga na-mention ni Mayor, ma'am, regarding sa presscon kay ina ma'am? Actually, nag-brief si Mayor sa media kag nag-explain. At the same time, may mga invited kita nga mga panelists kag resource speakers, experts na naghambal dito sa aton press conference. Balikan ta si City Ademang. Action Firing Line. Kay sining nga hapon may ginpatigayon nga press conference si Mayor Bing Linardia. May ara sa mga bisita nga nag-explikar maybe ini may connection sa ring panibag-o mo. Ma'am, balik dira sa imo pasensya na utod kita ma'am. Go ahead ma'am. Yes. Ang press conference kaina nag-focus sa isa man lang katopiko amo ni ang nag-ulang din na detect nga Delta variant, no? Nga duwa ka cases na na-detect nga Delta variant diri sa Bacolod. So nag-invite si Mayor kag ang EOC sang mga experts naton halin sa Department of Health sa Region 6, ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit naton, si Dr. Alonsabe, si Dr. Bea Natalaray, ang spokesperson sa aton DOH Region 6. Ang assistant regional director Araman nag-attend man sa aton nga press conference. And of course, diri naman sa Bacolod, ang isa ka expert man nga gin-invite ni Mayor Bing, ang infectious disease specialist nga president sang ila organization sa society nila sa mga infectious disease specialists sa Western Visayas, si Dr. Romela Tiples Ruiz as one of the resource speakers magkaina. So far regarding sa Delta, ma'am, anong gin-mention ma'am nga mga preparation naton diri sa Bacolod so far ma'am regarding sini? Well, in terms of the preparation, siyempre gina-intensify talaga ang pag-campaign gyapon sa observance of the minimum health standards. Ito mo malagi na naton first line of defense mo, prevention. I-prevent ka na hindi kita ma-infect, hindi kita tani masudlan sa Delta, pero ara na may na-detect na sa ato nga Delta variant. Ikadua, ang wala labot sa ato nga minimum health standards, dapat ang inabalang kung hindi man lang kinanglan, kung hindi man lang necesidad nga magwa kita, it's best
that we stay at home kag that i-avoid gid anay ang travel. I-avoid gid anay ang pagbiyahe sa subong nga mga tiyempo. Ang maning rason na ginstriktuhan naton ang border control. Of course, may ara iban nga they find it inconvenient, nagareklamo sila sa inconvenience, but we have to do it for the entire community para sa tanan ni. And in addition to that, ang nakadako nga preparation nga ginahimo naton is ang pagprepara sa naton mga treatment and isolation facilities. Si Mayor Bing sang wala gani na ang report, nagpa-inventory na siya sa aton mga test kits. Kaya usually, kung may ara na sa mga variants, ngayon dasig lang magsaka ang mga cases. Usually, nagataas ang cases. Siyempre, kung taas ang cases, kinanglan ka mas damo nga test kits, mas damo nga PPE, ang mga isolation facilities, dapat kumpleto ang mga beds, ang mga supplies, ang even mga gamit kag ang kit nga gagamiton sa mga pasyente, ang aton ayuda, ang food packs nga ginahatag sa mga ginapang surgical lockdown naton nga mga panimalay. So dako na muna mga preparations nga ginhimo naton Action Bri in light of the discovery of this new variant. But even before that, ginahimo tanan na ina mga preparasyon na. Nag-prepare man kita sa isa ka dedicated with nga isolation facility para sa mga ma-detect nga positive for variants in Delta and maybe even Alpha and may Theta variant man kita. Ma'am, ang pamangkot diri bala ma'am, sa kada buon sa ginpang swab, why nga sila nga duha pila gid ka samples gin padalat nga anong basihan ta nga nagpadala kita sang samples dito sa genome? Sang nagginuwa na ni ang mga nagalain-lain nga mga variants, no, sang nagsalaka ang mga cases sa India, sa Indonesia, sa mga pungsod sa palibot ti ang ato national government nagbantay naman nga ining ang occurrence. Ginatest polls nga mag-qualify. So may ara protocol ang DOH na kung ang imong specimen, for example, maglubo ang cycle threshold less than 30, ginapadala na sa Philippine Genome Center for sequencing. So paglapot sa sa specimen, depende na sila kung batunon na nila or hindi. Kaya may mga criteria, Action Bri actually, before sila mag-sequence ang imong specimen nga ina. So from July 9 to August 9 na period, ang total na napadala naton nga specimen halin din sa Bacolod for sequencing is 166. Sa 166, duwa pa lang ni nagbalik din sa aton nga Delta variant, kag may 5 ka inang P3 o kon Theta variant. Ang Theta variant ni amo ni siya sang una ang P3. So 5 kag ang duwa ka Delta variant, amo pa lang na ang nakabalik nga result sa mga sequence nato. So we are still waiting sa results ng iban pagid nga ginpadalaman naton for sequencing. According sa report na interview naman kay duha ka mga barangay kapitanes ang Banago kag Sumaga. According to them nga naka-recover naman sila recovered na ni sila. Pero anong sitwasyon na subong Madam Ang, because nga na kulbaan ginman kita mo, may myself medyo na kulbaan kita sa katabo subong sa Iloilo dito sa Metro Manila, sining Delta ngayon nga na-explain ta naman ni before kung ano ni siya ka dangerous than the COVID-19 nga origin abi, no? So anong station, ano status sa Ginsubong County, Miss Ima? Actually, ang status isang pasyente sakto na ang balmo kagang sakto man ang hambal sang aton mga duha ka kapitan na recovered na ni sila kay natapos ang ila quarantine period. Ang first case naton, ang case number 1, July 15 pa na siya gin-swab. Ang case number 2 sang July 19 pa. So kung maisip ka 14 days after July 19,
natapos na siya sa August 3 pa natapos ang iyang isolation Aha. or quarantine period. That's why nakapuli na ni siya. Kag wala nabot sila, both patients, indiduwa sila, pareho ni sila nga asymptomatic. Wala sila sintomas. Except nga, ang case number 2, gabusong ni siya. Oo. Kag the only reason nga nagpa-test siya kay requirement, kung nagabusong ka, kagara kasi imo last trimester, meaning manugbata, kana lang last 3 months mo bala, gina-require sila nga magpa-swab tungod sa vulnerability sa mga nagabusong ng mga babayi. So nagpa-swab siya, positive. Ang tungod nga close contact ang iya bana, ang bana gin-test man, gin-swab man, ang bana negative. Kaya ang bana is fully vaccinated, Sinovac. Okay. Naka-Sinovac sa duwa na ka-doses, no? Fully vaccinated na. So, nag-negative ang bana. So, amo na siya nga ito nga duwa nga cases. Ato naman ang case number 1, Action Bright, nalatnan lang siya sa niya hinablos. Ining case number 1, 71 years old, wala ni gagawa-gawa sila balay. Pero ang kaya hinablos, ang ginaitara niya, nga hinablos siya, muna ang naganegosyo. Naga-business, no? So, pirmi naga-biyahe, pirmi naga-lakas, may mga transactions. So, amo ni ang nag-positive man siya before, nga amo ning ginadudahan nga naglaton sa iya nga tiyo. Okay, pero ang iyang hinablos, diya nga nagtakod sa iya, iwa ito naka-delta. Yes, kaya wala na padala iya nga specimen, so we never really know. Kaya mas nauna itong iya nga, mas nauna itong ang hinablos nga nag-positive. Amo na gani ko ang isa sa mga pamangkot sa press conference, Action Bright, nga in spite of the fact na may ara kita duwa ka detected nga Delta variant diri sa Bacolod, manugbo gyapon ang aton cases. So we are consistent kita sa manugbo ang cases lately. So it is something, kung tanaw mo it's a good sign nga may Delta variant or nagdubo. Pero ang aton nga ginapamintar nga pag-search naton sang nagligad nga mga binulan, June especially, nga highest naton ever kag July, posible nga may ara na kita sa mga variants nga ini sang amo na nga mga bulan. Kag subong lang nakita kay ang mga results ang aton ginapa-sequence nga mga specimen, subong pa lang nagbalik ang results sa aton. Kabay pa, no? Anong chance sa ayhan, ma'am, nga ti nakapang laton-laton gito, ma'am, sa nagliligad ng mga bulan? Posible, gen. Yan, aton subong contact tracing cluster sa EOC, nag-conduct ang contact tracing, intensive nga contact tracing. In fact, first, second, and third generation ni ang labuton din nila ni Dr. Rosalivio Campos sa contact tracing. Kag kainas ang aga, kay basis protocol nga ginpapanaog sa aton sang DOH, ang kumag-Delta variant sa even if tapos ng imo nga isolation or quarantine, i-swab test kaliwa before ka i-declare nga recovered. So, gin-swab sila kaina, ang hopefully nga negative ang ilang results na isang duwa kag din-swab man ang ilang mga close contacts, Action Bright. Kabay pa nga hindi magdugangan, no? Amo na aton ginapangamuyo. Okay, pagwa pa lang sa duha ka kaso ni nga Delta variant, may mga arat na sa mga uton nga kadasig idya sang utok nga gahambal ti basi mangin address naman ni nga mag-ulo ECQ kita diri sa syudad sa Bacolod. Sa Balco hindi lang kay mabudlay na ina Ma'am M. Yes, that is true. As a matter of fact, ang classification sa aton, subo ang risk classification sa aton is low risk kita sa Western Visayas, sa DOH, no? Low risk kita, but nagbago lang ginagawa ang bagong community quarantine status nga gina-approve ni Presidente Duterte kag maintain kita gyapon sa DCQHR. Kag isa pa subong nga adlaw, anyways kahapon ini nga result subong nga adlaw lang namon nga ginadawat gid man ini everyday. Ang Bacolod subong ara gid lamang sa 35, no? Dali gid lang na dula, no? Action
Firing Line. 34 ang local case, isa ang ROF mga kaaksyon, no, sa Bacolod. Anyways, ma'am, ang imong parugyan for Bacolod, may connection sining Delta kagiban pa nga dapat naton hibalon sa mga gabi from you. Go ahead, ma'am. Yes, let us all keep calm. Magkalma lang kita, hindi kita magpalapsa sa mga fake news or hindi natin pag-i-exaggerate ang mga balita. May ara kita Delta variant sa Bacolod, but both patients have already recovered. Kaya ang aton Emergency Operations Center nag-conduct ng intensive kaayong contact tracing at the same time testing sa mga close contact, sa mga posible nga nangin contact sa inindua ni ka-cases naton subong sang Delta variant. So kung natawon naton, tapos naman sila sa ilang quarantine period, but wala kami ginapabiyaan kag as a matter of fact, sige ang aton nga contact tracing subong. So, but on our part, kinanglan doble ang aton nga paghalong kag pag-observe sang aton minimum health standards. Kag ang pinaka-importante, gid nga kung wala ka pa nakapabakuna, magpabakuna na kay na proba na we were able to prove from the data nga ara sa aton sa Emergency Operations Center nga ang mga vaccinated. Oh, by the way, Action Bright, ang duwa ni ka pasyente nga may Delta variant, unvaccinated din sila, wala din sila mabakunahan. Ang bana sang patient number 2 ang nagabusong, gin-test, may close contact siya, negative. Negative na tungod fully vaccinated with Sinovac. Nakapabakuna siya, kaya nag-aubra ni siya sa isa ka hospital, kag may vaccination program ang hospital, na bakunahan siya, 2 na ka-doses ang nakuha. So, symptomatic, wala sa sintomas. Vaccines really work. Amo na nga importante, dapat ma-reach din natin ang 70% ng atong population nga mabakunahan as soon as possible. Kaya para may herd immunity kita, kag mas safe para sa aton. So, kaniyog lang din, magpabakuna na kita. Let's go to the vaccination site, kag mag-register anay online, kag get that vaccine and be protected. With that, Siri Ad, thank you again sa imo sa time. May gabi kag mabuhay ka, ma'am. God bless. Mabuhay kita tanan. Halong. God bless you too. Action Firing Line. There you have it, mga ka-aksyon. Si City Administrator, at the same time tinagapungko bilang Executive Director sa EOC sa Bacolod, si Ma'am M. Ang. Action Firing Line. Amo na ang countdown sa press conference ni Mayor Bing Leonardia sining hapon plus ang aton sini pag-update silang ila sining mobile vaccination drive against COVID-19 diri sa Bacolod. Ginalaoman nila mga 300 plus lang sa 3 kadalag ko nga merkado ang mabakunahan today. But unfortunately, nagdangat ini sa 428. Action Firing Line. So, dason simana, balik naman sila. Preparar ang mga terminals, preparar ang mga utod ta sa mga lugar nga tiduay pagid ka padulong sa mga vaccination center kay masako kamo. Ang ilang bus sa Bacolod amo ang magasulong dira sa inyo. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang DT Brian Morgan. Action Firing Line. pagbalik na karon dugay-dugay, abi hibaluon tanibing kuan da sinabtanay dira sa banwa sang Ilog sa mga pumuloyo man kag pila ka mga opisyales sang munisipalidad or adog sina ng Municipal Health Office. Matapos nag-viral ining litrato nga nagpatigayon iya sang Miss Gay ang isa ka barangay dira apisar nga bawal ang tipon-tipon. Action Firing Line. Si Kapitan istoryahon ta karon may Miss Gay gibla o kon wala.
Given nga wala sang Miss Gay abi pero nga may tililipon kag sinadya ang lain pa kay may nag-abot iya halin sa Metro Manila nga positive sa COVID-19. Action firing line. Ang pamangkot diri nakatambong bala ining positive nga ini sa sining kinalipay nila dira o kon wala. Sabton ta sa pagbalik karon dugay-dugay. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. Manamyaw kita sa aton sining nga mga utod. Eric Moyco may gabi, si Rami Mondihar, montor lang sa Shinda Paz, La Carlota City. Bernadette Lacson, good evening Sumbray, greet ko happy birthday Ida Vistar. Huma Lumina, si Reyna Redondo, there are cases na tapos na sila na vaccine pero nag-positive sa COVID. Ang iba niya naka-fever, ano na siya, normal lang eh. Normal lang na basaling ka sa bakuna. Alex Montesa, good evening man. Lila Corrales Kabasag, nagamonitor man sa Dumanan Phase 3. Ligay Villares at Chibar. Good evening Sumbray, gamonitor ga live Ramon and Lucia Chibar sang Talok Bago. Salamat gid. Bernadette Lacson, shout out lang the best mayor being para sa Bacolod. Edi Laos, kag Nanay Isabel sa Victoria, salamat. Rochelle Solo Conde, if tapos vaccine normal lang nga may hilanat, take lang paracetamol. Amo na ko nung mga adverse effect kung tapos ka makuna, sometimes may nagahilanat, palanakit ang kalawasan, amo na. Si Janet Flores, good evening Sir Brian, monitor lang kami di programo, stay safe and God bless. Araman si Vanessa Mayoc. So Brian, just want to say thank you to Jinky Dayalagdon, Alex Montesa, Bia Jonathan, Noel Amar, Milail Uligo. Juan Miguel Digumon, tamyaw lang tita Juliet Peruccio sa Maaw Bago nga nagamonitor gid sila sa Action Radio. Salamat. Nora Villalon, hello po, good evening. Sir Brian, keep safe all the time. Salamat. Likewise. Bernadette Lacson, shout out lang ko kay Senador Ping Lacson. Si Reyna, sir, ang mga persona subong na naka-quarantine as lang ko wala na sila ya suporta sa barangay. May ara na, bro. Lily King, ara man, nagatamyaw may gabi kay Administrator M.Ang. Ara man si Lia Younger Esquivel, good evening, Sumbray, monitor from Talisay, keep safe everyone. Reyna, i-check nyo sa base center during the registration ko na observe nila social distancing. Ang sa sulod wala pag-mask. Sa Comelec ne? Sa Comelec daw ay nag-mask. Pictureable na sonla inday Reynabla. Jonilo Norbe, good evening Sumbray, isa lang ang bulong sa COVID. Wala na swab test. Sigurado matap na ina ang COVID nga na. Bernadette, tambal niya, stay safe always, your face mask, face shield, and social distancing. Bernadette, okay, sige. Si Reyna, using face shield, useless lang naging props lang na nahimo Ray-Ban. Imagine mo na, ikaw gida. George Gargasiran, good evening lang kay BF Anita Fuentevilla, Santa Kuling, kag kay Mamay Kay Carol sang Riverwalk Subdivision. John Biatin Sibalios, good evening Sumbray, pasalamat lang kong gina sa mga health workers sa barangay Pahanukoy, Jim nga ka mga bukot sa ila. Naka first dose na ko Sinovac Action Bray. Bati, good luck, congratulations. Shout out sa Grupo Progreso. Lilia Taton, good evening Sumbray, always watching live here, Gardenville. Stay safe, Galdas. Eric Moyco, si Killer Boots with markang bungo na naka skinny jeans kag naka mahilig mag shades kung gabi feeling rock star sa Salvador daw halin sa mental nga pang red tagging pa na siya kay kalain gid. Ano to man? Arman Regalado, may gabik Sumbray, tamyaw ko lang mga Montara Isabela kag Hirali family. Salamat gid. Si Kairos Flaky, Arman. Reyna, tamyaw nangin kwanta ni subong si Reyna ha. Nangin suki pa sa subong ho. Tamyaw ilang ko no family Rodriguez sang kumaliskis labi na gid kagawad Dionisio Rodriguez miss ko na gid siya. Ang mabuot nga kagawad layo pag ngisi na. Bayaw ko na eh.
Pareho kami na, layo pagangisi. Kung isa na ko lang isa, gangisi man ko. Lain ulo na gali. Si Jives or Hives Rosca Gamuzo. Good evening, Sir Bry. Kag sa tanong yung listeners. God bless us all. Thank you, again. Salvador Inocencio, may gabi, Sir Brian. Nantaw lang kami di Barangay Maaw. Barayoga Ray, nagamonitor man sa Pandanon. Lito si Condes sa Be Safe Bacolodnon. God bless. Rosalina Arellano Espadero, Arcon Tobida. Good evening, Sir Bry. Watching live. Tani, pabalon ang mga tao. Kay isang July pa, nag-swab damo na ang nakakontak sa ila. Gani man, no? Rowena Castillo de la Cruz, good evening, Sir Brian, monitor from Purok, Masagana, Barangay Sais. God bless. Carmelo Garingo, good evening, Sir Brian, nami man gid ang Sinovac COVID-19 vaccine. Eric Moico, ang Sinovac vaccine hindi man na effective sa Delta variant, useless gid ina na bakuna pareho sa natabo sa Indonesia. Hil Javier, yes ma'am, and ang is correct to follow the vaccine to each and everyone. Good evening, salamat. Si Florencia Villacampa, good evening, Sir Brian, watching live diri sa La Union. Melchorita Ferrer sa Barangay Bata, Joan Mel Araman sa Victorina Heights, Brinica Windel Araman, Eric Moico, thank you, Sir Brian, shout out, more power to your program. Salamat. Si Aming Cadinas Biring sa Cebu, may gabi diha ninyo talan, kumustang Cebu? Ronilo Arellano, nag-monitor man quarantine facilities. Sa diin ka. Jumar Balio Alio. Good evening, Sumbray. Mangkot lang ko kung pwede ka pa vaksin ng isa ka OFW sa AstraZeneca. Bisan ano lang ang vaksin pwede. No? Pero ang ginalagas kung OFW ka, mga ginabaton man to sa ibang nga pungsod. Mayara dan bakuna, subong wala ginabaton sa ibang nga pungsod. Si Nori Jean Doriguez Parino, listening here, Sunshine State, Florida. Favorite ko din nga portion. Wow, salamat gid, madam. Thank you again for the compliment. Milail Oligo, salamat gid. Rowena Tubigon Villacampa Dihino II. Good evening, Sumbray. Greet ko lang family Tubigon sa Purok Tumpok, Bloomingtreet, Murcia, na nagapamati gid sa family ko diri sa Barangay Pilisa de los Reyes family. Lami digid kit Chay Diding. Milail Oligo, Laila Apas Araman, Joel Avancenia, sang Cavite. Utay Benedicto Tamyaw lang, Kapitan Sergio Libre sang Barangay Manlukahok. Ronelo Arellano, ETCS for Idola, vaccine man ko. Wow. Okay. Sa ETCS for siya. Thank you, sir. Milail Oligo Araman, live na live. Sige. Sa mga nagalantaw sa aton subong, hindi lang ka magbiya da kay pagbalik naton ken Thursday sining balita. Siniblang natabo sa ilog nga may Miss Gay sila ya. Duay ni sila kabalo ya. Duay sa kabalo ya nga bawal ang tipon-tipon. Pagbalik na dugay-dugay ha, paki-share lang sa aton nga live. Good evening. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
Mga balita. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:09 na. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, gina-endorso naton sa inyo naman nga mga ginabi mga ka-aksyon. Aksyon Brian Warden, Aksyon
firing line. Pang tamyawon tanayan tis pa naman ang tanan mga utod ta nga nakaprada ng ila sini nga mga mensahe. Yung gabi Action Bri, always kami naga-monitor. Tamyaw ko lang sa Loria family sa Murcia. Gatamyaw Dodoy sang Kanlaon. Tayo aton Kanlaon. Kumusta mo diha? Good evening, Action Bri. Mangkot lang ko nga ang pa-vaccine sang handi. Ano man, handi nagmasit sila. Pati mga kabataan nila ubos gid nagmasakit sila. Nag-ubos gid sila tanan sa sulod sang ila panimalay ang wala pa mabakunahan, wala yan nagmasakit diri sa Minuyan. Ay dili ka? Oh. Kuala na ano bakunahan basi mga amo nga tawag din nga adverse effect bala, adverse event sang bakuna, no? So wag mo na gani, i-check nyo gidayon sa inyo sining local health unit. Action firing line. Good PM, Action Bright, isang July 18 pa man nag-tiro-tiro di sa damo nga airsoft sa barangay Sumag. Paano da kay nakahalubilo na nila da ang nagpositive sa Delta variants? Dapat i-contact trace sila, kag i-swab test, kag i-quarantine. Dapat sila nahalit ang mga iniblang text party sa airsoft. Ining nag-Delta bala sa variant, nagabusong niya, ti paano sa naghalubilo sa airsoft man? Basi patalang ng istorya mo noy, hindi ni hustong ginauhatag mo ding information. Action firing line. Gabusong niya ti paano siya mag-airsoft man. Gadako tiyan kay intrato siya dalagan ka magtiro-tiro man, do hindi man guro. Next time mangin responsable kita sa mga mensahe nyo, ha? Action firing line. Di ta gusto nga magpatalang, di kay kinal to nagambal si City Ad M ang nga mangin hindi kita magpalaptas ang fake news. So kung basi magsala na karon interpretation nila sa text mo, party sa nagpositive sa Delta nga nag-airsoft sa Sumag, tiway ni siya labot to sa mga airsoft nga to. Abi ka mo na lang da. Puriya gamba. Alas 8:13 mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Si Hernan Fermin naga-monitor man. Kumusta si Kapitan Samonte? Daw di ko masabat na, no? Si Manny Loquias Araman, Neneng Serbo, salamat gida sa pag-monitor. Si MJS Candido Hildore naga-monitor man sa Sumag. Araman si Inivid Anuzama. Happy 52nd anniversary sa ARP. Salamat. Ligaya Osorio, good evening. Sumbray, monitor lang kami di sa Murcia. Good evening lang kay Idoy Osorio. God bless sa aton tanan-tanan. Siga. Si Marlene Diaz Araman, thank you gid sa Sumag. Eric Moyco, si Senador Lacson, wala man siya nagdeklara ng kaniyang salen. Amo man si Senador Soto, ano may ginatago sang manggad nila? Tani honest sila para sundon sila sa mga kabataan leadership by example. Di tanan nga mga kwanta nagasalin na sila. Tanan nga mga opisyalista. Action firing line. Mandate na sa aton nga Philippine Constitution nga mga opisyalista dapat magpagwa sang salen nila. Pero ang pamangkot dira, ano ka perpekto kag ano ka kompleto sang salen nila. Amo nang dako ka pamangkot. Action firing line. COVID-19 kita gyapon kay may isa ka litrato makaksyon nga nag-viral sa social media subong. In fact, na post ini siya sa Ilog Municipality sang Ilog Health Office, no? Municipal Health Office sang Ilog. A group sang people o kontawo nga nagalantaw sang may ara nga nagarampa sa atubang nila. In fact, ang tawag ganit nila to, may nagpatigayon sang Miss Gay, mga kuana, agi-agi, bla. Action firing line. Miss Gay sa isa ka barangay, amo ning barangay Balikutok, Ilog Negros Occidental, sang tinalikdan nga adlaw, mga kakson. Action firing line. Ang natabo sina diri, may ara sang nangonsiho nga isa ka persona sa Municipal Health Office nga namangkot nga, ma'am, may sa may Miss Gay to bala, may positive to kuno, i-confirm lang namon, doon amo na lang pamangkot. Ang tubag dire, ang sabat dire sa mga opisyalis makaksyon sang Ilog Municipal Health Office. Basahon ko. Action firing line. Alagid lang kay ginaokay ko ba di siya, no? Ari ding sabat sang taga Ilog ho.
Di man ni malambutan gid dason adlaw guro, dahil lang gid no. Timo-timo ko ba na ida. Kaya ginkuhan ko na to kay ina nga nagpisik ini siya kag nadula ko. Oh. Ay. Kabudlay ko nagaedad. Action firing line. Din ato siya. Sus purya gaba gin pakuyuan mo ko sa mga gabi ha. Dali gid lang. Dali gid ang mga aksyon na kalma lang kay plastaron taninaw. Are. May nag-ara sa may nagpadala sa information sa Ilog Municipal Health Office. Ang pamangkot. Good evening, Doc. May nagpositive gali sa Taisikan. Balikotok basi nakatan-aw siya Miss Gay. Daw mo na bla. Sa paghambal kita Miss Gay, damo tawog lang taw may paaman pangalitrato sang mga grupo sang tao nga may ara gid sila sang stage nga gamay nga nagatililindog kag nagatinanaw ti imagine mo Miss Gay bla iya. Firing line. Ang sabat diri sang Ilog Municipal Health Office sa nakapoy na kami ka-remind good luck na lang da sa inyo. Amo nang sabat san kung kay isab lang mga doktor nato, mga nurses nato, mga opisyalis sa gobyerno, isa na ni katuig nga pahanumdom sa aton masubra mo. Halin pa ni sang nag-umpisa si COVID-19 nga bawal ang tipon-tipon. Bawal ang social gathering nga nagalampas sang napulo kag masubra. Ginabawal ang simba. Ginabawal ang simba nga tuman kadamo. Ginabawal ang kung ano man nga mga social activities nga involved sa madamo nga mga tao. Sulit kita diri sa Action Radio, sulit naman. Action firing line. Ang natabo kani mga kaksyon, kay na-interview ta si Kapitan Mark Joseph Valenciano sang Balikotok, no? Eksklusibo na interview ta diri sa Action Radio. Kay subong ining istorya nga ining Miss Gay nga ini. Grabe to subong balbalanay sa ilog ni. Forte yang sinabtanay mo. Action firing line. Naghambal diri si Kapitan Valenciano nga nagpatigayon sila sang tree planting mga kaksyon sang temprano pa. Pagkatapos ang tree planting, ang kapitan nahuya man siya nga hindi magpakaon sa mga nagpananom sang kahoy. Nagpahimos ini siya para may ara sang panihapon Action firing line. Samtang nga nagahulat sila sang ila panihapon, way na malang ko na manggot kung nagpaihaw baka, baboy o kung kanding da anong himos na importante may panihapon. May ara sang ginpatigayon nga kung si kapitan pa daw lingaw-lingaw nga rampa-rampa. Hindi man siya mag-ako nga Miss Gay gin ini. Pero dugay hambal niya nga iya hilikuton sang mga sangguniang kabataan yearly dira sa nasambit nga barangay. Siling ko pila kabilog tawo kap. Siya do damo lang kay ti sa bipat niya palang daan lapit 20 na mo do mga 17 ti more than 10 na. Plus anag pa na may mga IP pa to siya, may mga IPs nga mga nag-ililintra pananom may kabataan etc. In short, mas gadiring gidya pililipon gidya ang gwa sini. Ang pamangkot diri nga may COVID sa dina mismo nga barangay, ang pamangkot ko nakatambong naka-intra ining may COVID positive gali nga isa ka Iloy or isa ka babae rather halin sa Metro Manila. Nga tingala man si Kapitan Valenciano nga nakarekta ni siya pauli da nga positive man siya ay han. Amo nang subong nga tao to sa ilog to sa may labi na sa Balikotok de ang nagtalalambong sa tree planting to dako ining palamangkutanon to sila subong. Nakatambong bala ining positive or family sang positive ina ang aton sinihibaloon. I hope nga si Kapitan nagsugid lang sang matudtuod man sa aton nga interview earlier diri sa Action Radio Bacolod. Kag kung sino man nga monitor da subong nga nakatambong didto sa tree planting nga inila binagid sang mulo Miss Gay nga ini baw abi pag panilag kamos ko galingon nyo after 14 sa sulod sang 14 dias or after 14 days amo nang hambal sa authority mo kung may ara sa mga sintomas ikaw nga mabalaan o batyagan das ko galingon mo. Kaya tiga pang laton gani si positive mo
magalantaw ka Miss Gay kundi katupad-tupad ka muda. Wala gid yang social distancing ginatawag gidamo usla. Oh, di maglantaw ka Miss Gay syunan kundi nagapalakpak ikaw. Nagasinggit ka pa na, woo! Yehey! Di nagalalasik dang imo laway. Action firing line. Na, halin pa ka mo sa tree planting, to medyo ka pamalhas pa ka mo abi, saptinganay ka mo da. Di mo gining lain, pero aris kapitan, no, salamat, gapasalamat kita kay Kapitan Valenciano, nga nalabot naton siya sumoga, bikag maka-explicar siya nga side, mga kaksyon. Ano ka matuod, Kap, nga may ara sang Miss Gay ka mo dira, Kap, sa barangay? Hindi naging tawag na dito, sir. Oh, ano lang to siya? So, parang to siya mga kabataan nga kami sa ako Daligid lang ha, ang tingog ni Kapitan, daw ara si Dalom sang kuweba, kay wala may to signal. Ang area daw ka patay sang signal dito sa mga telecommunication bla, no? Balikan tas Kapitan nagakurog-kurog tingog ya pero namin ni tingog ya pro ha, Arya. Mga kabataan nga kami sa ako tagadri man sa ako nga mga agi-glamin niya mintas ya ulat ko kakuan ga ulat ko sa awarding sa ngamon nga kuan nga pag-tree planting. Aha, tapos ano tabo? May mga tao nga nagtipon-tipon, Kap. Ako lang, sir. Dili naman nga mga upod man sa akong mga tanod na combine sa akong ng tree planting. Ah, okay. May tree planting. Gali, oo. So, si pagkahapon, nag-gimos ko bala panyapon. Oo. Si kalain mga dito sa site sa dam sa among tree plantingan kay Bukid. Okay. Ito, so, kung ko lang daw lang sa covered court kay taga-dito lang man kalabanan sa among nga ano. Oho. So, damo-damo gid man tao, Kap, more or less mga pilaayhan ang nagtambong. Kung ano man sa ako lahat, ang ako nga lipat, daw, gabi si City na nangadaan, sir. Okay. Membro sa IP nga nag-participate man, kay nga taga-diri man, sa sityo, sityo magkakabrato, pag-UN man sila. Okay. So more or less mga pila, Kap, man lampot ka mo sa gatos? Hindi ko gito, sir, panggit, sir, tumakon kay Tido. Hindi man na ako maisip sing kay Tiga, ako naman to, sir, mas na hapon lang kay sige lang to kayo mo, at least makatapos ka, hapon Uli lang. Ay, okay. So meaning nag-ano ka mo man, may nagasakasaka git sa stage, may nagarampa-rampa abi, gawa mo sina. Wala, sir, wala sa stage away daw. Dahil class nga inusinas kaya ako laway man, sir, hindi magiging kwan kay te, bawal man ang ginapan do na away man Do kwan na lang gali, do kalingawan lang gid abi nga dira lang mismo sa dalom da sa galawag-lawag, may galakat-lakat, do amo sina Kap. Oo, sa lingkod daw kalingawan nyo lang abi nga dira sa dalom mismo samtang gahulat may ara bisang daw mag-entertain gid lang daw mo sina. Daw karon sa mga panser sa iskay ko lang, sir, kay ang iskay yan isang iskay ko promosyon man yun kasi tuwing bala nila nga kuhan balikan sa ano niya to planting daw yun na yan pantay ang mga uginis nga. I see, okay. Pero Kap, ano man inang wala tiya fiesta, why sa kon ano man tree planting gid lang to. Wala, sir, amo lang, sir, nangawat ayun sang kanila, sir, daw gintagaan na yun wala ko pag nag-participate sa kwan. Tatso may para mga nag-participate nga may mga asosasyon ko di balaman nga sa barangay ko kasi asosasyon nag-present man. Okay, so meaning daw may ara gid pulo program nga gamay. Sa lang kay tapos altis mag-pull out daw ang amo naman tong kalabanan na galatin ang ato man ang upod namon sa panas sa nag-tree planting sa niya. Okay, Kap, sige ho. Ano oras na unta to siya, Kap? Mga ano oras ang gabi na?
Di daw na ako ng guro sir, kay kalawit man sir, kay ginahalagaan mahiraan ang imong timos. Gusto kung daw mga amot pa ng patado, naging mga guro sir. Alakite, guro ay patado. Ay, okay, oo. So ano man inang tinukap anong status na subong may nagpositive kuno nga naka-impon dito sa tipon-tipon? Sir, why not sir? May positive, why na yan naka-impon sir, kag wala na sa ganay kagwa-guwa sila balay sir, kay daw ang ako sila nga informasyon daw pinaway lang wala ganay ka tago ito nga sila balay nga pagtuli ya. Nga di na siya halin kapaw, ano na siya? OFW or ano nga sitwasyon? Wala sir, daw sa Manila lang guro sir nga nagtuli pala. Okay. So positive gid man siya, galing way na siya ka-impon to sa naglingaw-lingaw. Oo, kay layo kaya sir, mga sobra 3 kilometer lang yaya sa barangay ko yan. At least tubo nga sa Action Radio kami, maklaro mo nga wala nakatambong aring ining nagpositive. Why sir, klaro sir, why ginasir ka tambong sir, kagwa niya yan ang guwan sir, why ginakagwa ang halos nakagwa naman na siya sa survey naman na siya nga mo niya midwat yung guwan ang pero di ba ideya, di ba? May ideya na gimanta nga bawal ang tipon-tipon, no? Oo, way mo ginapunggan. Okay, sir. Ako na intindihan ko na, sir. Tumanong. Amo ng porsyon sa palayag ni Kapitan. Kundi ang nakatambong to, subong nga gabi, daw nahuwasan man ka mo. Action Firing Line. Way kuno kakadto tong positive, layo kuno tong balay niya sa piyak lang tong purok. Pero ti ano kasigurado ang palayag na Kapitan, ginarespeto, ginatos Kapitan. Pero pamangkot, tapos may pamilya to siya nga nakalagaw man to kaya nag-tree planting sa barangay mo. Action Firing Line. Si Positive Action, ora mismo ginkuha to gilayon. Kagin dala sa quarantine facility, kay ti asymptomatic, malang siya mo. No? Ti gin lockdown ang ila sining puluyan, mga ka-action. Action Firing Line. Ti laboton tani buwas, para sa seguridad aton tanan-tanan makasugid pagidiri ang Municipal Health Office nila. Kaya subong side ni Kapitan palang ina, ang pamangkot dira ano ang tika nga himuon sang DILG sa mga kapitan nga amos ni. Action Firing Line. Oo, kay ayhan, di man bawal man ayhan sa gitipon-tipon, tis Kapitan mismo aminado nga damo tawo. Kag may ara gin man sang Miss Gay, di man di siya maghambal ka Miss Gay, pero basta may nagrampa-rampas tunga to. Kung isa rin mga otod, rin nga mga gays black, mga salawayon man black, kabalo na gid sila, magluwas lang sa mga maayo, gida kay damo, yung maayo nga mga miyembro ng LGBT. May ara lang sa tigpipila nga salawayon, ang iban dira pasipsip. Action Firing Line. Ang iban dira, may mga himo nga hindi gid maayad, no? Kaya mo na, Kap, preparar kay basi tatawag agad sa DILG sa ilog da para pa-explicar ka sina may mga suspension bala ini. Action Firing Line. Sa kaangay sini. Ang nami lang gid nga balita kun wala gid man matuod kakadto si Positive. Kay ko nakakadto gid gani ati impas gid kabay pa nga hindi man or wala man nakapanglaton. Action Firing Line. Amo wala nang ginapangamuyo tas Ginoo nga wala siya nakatambong, tayo balikap sa waay. Kabay palas 8:30. Action Brian Warden. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton sila nga pagpangalaga dulong sa aton sa pagbalik ta karon mga ka-aksyon, istoryahan tani paano ginpatay ining isa ka miyembro sang Philippine Army. Grabe man ka brutal ang pagpatay sini. Actually didto ni sa probinsya sang Iloilo natabo. Kagiban pa nga balita gikan kay Aksyon Eden Abuso gikan sa Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Si Reyna Balya, only in Pinas. Karakter sang Pinoy nga ulo. No? May ulo nga humok man pro. Si Francine Nathalie Bautista. No? Nagamonitor sa Maaw. Jose Marie Barrera, good evening Sumbrayan, gasigabong gidi subong sa Purok Seawall, Ponta Taytay ang programa. Gapamati sila now nong Boy Bilen, kag Rhea, keep safe. Salamat. Si Cathy Alojado Ocampo, keep safe everyone, God bless. Luis Gonzales, mayong gabi Gloria. Mayong gabi Gloria kag Chong Gonzales ang dumanan. Jerry Limaco, mayong gabi Brian, monitor lang kami di Bangga, Tutong Pilisa. Ami Rivera Rahman, si B. Barriga, Action Brian, good evening. Tamyaw ko lang mama kay papa ko sa Don Salvador Benedicto. Jerry Barriga, Edith Barriga, ang nagatamyaw Elmer Barriga. Romel JP, may gabi Action Brian, shout out lang pamilya JP sa Barangay Singkang Airport. Gapamati, gina sila sa imo Action Firing Line kada gabi. Monitor lang me through FB Live. Keep safe, Bacolod. Si Angel Rico Perto, good evening, Action Brian, watching live from Woodside 1, Alihis, God bless, Action Radio. Mary Joy Camero, may gabi, watching from Singapore. Milail Oligo, kagawad sa Mambulak Silay, Timay, kag Monet Lubaton, gamonitor gid Action Brian. Salamat. Jaja Montiliano, may gabi sa tanan nga tagpalamati sa Action Radio. Ginatamyaw kung ang amon bayawak nga Purok Chairman. Ang bayawak man nga si Artemio Palomaria, mayo lang nga pagtulon sang Bulawan pirmi. Wala ka ano ni Raymond Barato, good evening Sumbray, monitor man kay Kodi sa Silay, Action Braya. Clemente Parlan, pa shout out kay Cap Parlan sa Barangay 23, utod nyo to sa Cavite. Vanessa Mayo, Action Bray, kindly greet lang, lihog happy birthday, Toy Lai Wen, Chief Engineer Alvarez, thank you again Sir Bray. Milail Oligo, no Villarosa sa Mansilingan, Gapatamyaw. Ba no Villarosa agad? No kapitan sa tango ba? Si Joseph Lim, good evening, monitor lang Action Bray, shout out Kapito Pito Milyares sa Linawon, Poseidon Fish Pen. Hernan Fermin, kumusta si Kap sa Monte? Manny Loquias, Neneng Serbo, nabas ako na ni Guru Kaina, no? Sige. Si Pinky Saldivar, Vicente Jr. Siscar, good evening Brian, pamati man si Corazon Siscar diri sa Mansilingan. Dads Abiria, good evening Brian, watching kami Barangay Sumag, halong kita sa Sumaganon. Laila Apas, Sir Brian, panawagan lang ako sa garbage collector, tani hakuto na nila ang basura diri sa Barangay 35 kay damo diri basura. Ay tapila ka adlaw na sila nagkakanto da nay. Sige, ipalabot na sila Barangay 35, ano? Las 8:35, mabalik ko dugay, mapawayway lang ang puwak ko, ano? Sige, salamat, paki-share lang sa aton live. Thank you. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao.
Best Radio Drama ang timbangan sang katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga kasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga kasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga aksyon, las 8:44 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Ginendorso naton sa inyo Mayong gabi lang nag-monitor subong mga kaksyon ng aton sining nga mga kauturan si Mariela Isabel Lupez araman si tiya niya sa Woodside 2 Corazon Macalde kag kasin ko nga gwapa kuno nga si Maricor Macalde nag-monitor gid sa aton nga pagpangalangan. Baw, ang oras ko do ginahapo kita. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Si Toto Balulot, may gabi, Ashley Elizalde, naga-monitor man, upod kay Ryan halin kay Mama Tarsing. Dexter Pagido sa Maaw, no?
Si Charven Lindayaw Banay, good evening Sumbrayan. Tamiyaw ko lang da gali si JR Panagiton sa Barangay 9. Si Ashley Liwat, good evening tamiyaw ko si Ashley Aika, Nanay Tintin, Tuto Tarsing sa Maaw, Idol Tagig ka. Salamat gid, salamat gid. Thank you. Pinky Saldivar, thank you man. Vicente Jr. Siscar, pamati subong sa Corazon, Siscar diri sa Mansilingan. Wow. Dads Aberia, ginabasa ko na kaina. Edith Biasca, haraman na monitor. Ang oras ko ka kuan gid no. Kadasig no. Sige lang kay plus star ni tarantado mga balita karon. Las 8:46. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang nagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng gala, inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulog nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y saan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Kinabayan dulaman sa aton sang D3 Orendo. Naga-monitor gid si Sherlyn Oro Javier Araman and Merly Gonzaga, si Pilton Lipura Araman, si Virgil Pinda sa Celine Home, salamat gid sa pag-monitor. Milail Oligo, salamat gid sa tanan-tanan, no? Kag iban pa dira. Why na kita oras maka-aksyon sa itong pagpangalaga ni Action Brian Mordeniga, pasalamat gid. Standby karon sa Action Aid Patrola with Action Eric Magbanwa. Magilibati kita boss sa mangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.
sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!